Kinarangkara ng mga tao sa Israel pagkadto sa ilang mga bomb shelter matapos ginpatunog ang sirena sa madamo nga mga syudad bilang pagpanghanda sa mahimo ibalos sang Iran. Sunog kay Bombo International Correspondent Alan Maguliado nga nakabase subong sa Jerusalem, tuman nga kahadlok ang nabatsyagan sa mga tao bangod sa mabaskog nga paglinawpok. Ginpayag man sini nga naghatag man sang abiso ang Israeli government nga magkadto na sa bomb shelter ang mga tao agud malikawan nga maulamid sa pagpangatake. Sa karon ginkanselar naman ang klase sa mga eskwelahan sa Israel agud maproteksyonan ang mga estudyante. Gindumilian man ang mga pagtililipon sa mga pampubliko nga lugar. Ginuntat man ang mga trabaho kag ginpangsaylo ang mga pasyente sa underground facilities agud makaluwas sa katalagman sa missile attack nga ginalunsar sa Iran. Una naman nga gindeklarar sang Israel ang state of emergency sa bilog nga pungsod kag ginpaalerto ang publiko sa posible nga Iranian missiles kag drone attacks. Diri sa Jerusalem, grabe kabaskog daw, grabe ini sang sanaligad nga nagyan namon sa nagligad, grabe lapit-lapit gid ang lupok subong kag nagaknyaran-kara ng mga tao sa kadalagan sila sa bomb shelter. Kay sunod-sunod malayo diri kami sa Jerusalem ang delikado nga lugar, Haifa, Tel Aviv, na kagamo na ang mga lugar nga mga delikado ay gina-target nila na ang mga kuan lang airport. Ang airport ganito cancel ang flights. Ang train wala nga biyahe, ginpabiyahe nila ang train subong, ginbuksan nila ang train para kuwaon ang mga passenger to sa airport, i-evacuate nila kay damo stranded sa airport subong. Kay airport na gina-target nila subong, airport ang port dito sa Haifa.